Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon ni kadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Nagbabatian mo kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Massive spraying sa insecticide sa mga lugar nga may infestation sa armyworms ginpatigayon. Local politics hindi maapektuhan sa pagbiya ni VP Sara sa gabinete ni President Marcos sunod sa kay Governor Lacson. Baligyan sang imported goods malapit sa Bacolod City Government Center, gin-hold up. Mga fake accounts nga nagagamit sa ngalan ni Mayor Abdi Benitez, ipausisa sa NBI. Kag sa good vibes, Bacolod Negros Occidental Economic Highway pagabuksan na sa June 30. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, habagat ang nagadala sang ulan sa portions ng Visayas. Ang southwest monsoon o kunang hangin habagat ang sa karon nagaapekto sa western portions ng Visayas nga nagalakip sang Negros Occidental. Ini ang nagadala sang magan-umon nga kalangitan nga may upod nga lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob. Sunod sa pag-asa, wala man sila sang may na-monitor nga kung ano man nga weather disturbance sa sulod kag sagwa sang Philippine Area of Responsibility. Pero balantayan ang posible nga pagbaha o kung landslide kung magsigi-sige ang bubo sang ulan. Sa number 9, dry run para sa pay parking ordinance ipatuman sang bitaw. Sa sesyon sang konseho naprubahan sa third kag final reading ang pay parking ordinance nga nagatuyo tagaan sang kaygayunan ang mga car owners nga makaparking sa kilid sa karsada nga igatalana nga designated areas. May 176 tanan ka mga areas nga naduso nga magamit bilang pay parking area sa syudad. Gani sa sining nga semana, plano sa Bacolod Traffic Authority Office nga matigayon ang dry run para sa igapatuman nga ordinansa. Ang Bacolod LGU mag-hire sang third party kung private firm nga mo mag-administer kag magadumala sang pay parking areas. Ang pay parking ordinance sa ginalauman mangin solusyon sa reklamo sa mga motorista angot sa kakulang sang parking spaces sa piyak sang masupog nga citywide clamping kag towing operation. Sa number 8, mga fake account ginagagamit sa ngalan ni Mayor Albi Benitez sa social media ang ipausisa sa NBI. Nagligad lang ang Miyerkules ang naginuwa ang mga ginakabig fake account nga nagagamit sa ngalan ni Mayor Albi Benitez sa social media. Kaanggid sa official account ng alkalde ang fake account ni gilayon na ini nga gin-report sa Bacolod PIO sa Meta. Hindi lang ini ang unang beses nga naginuha ang fake accounts ng alkalde, amo nga iga-refer niya ini sa National Bureau of Investigation Bacolod. Agud mapatud kung sino ang sa likod sang amo nga account. Luyag sang alkalde nga mapaiway ang posible pagpaniplang gamit ang iyang ngalan, amo nga nagapanawagan siya sa mga netizens nga mangin maid-id sa pangusisa. Labi na sa mga scammer, agud hindi mabiktima sa anuman nga sahi sang pagpaniplang. Maayo man to sa NBI siguro to at least investigate. Okay, for public service, very important man nga legitimate ang mga accounts nga ara sa social media. I also would encourage ang mga viewers kag mga serve sa social media account nga i-identify man kung fake account ang ilang ginakatuan o hindi. Sa number 7, mas dapat nga matutukan sa karon ang implementing rules and regulations sa Negros Island Region para sa mas madali nga panahon mangin operational na ang bag-o nga rehiyon. Inisunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio Lacson nga nagapati man nga mahimo sa ulihin na tigayon maligwat ang ngalan sa Negros Island Region sa ginaduso sa pila nga maging Negros Island Siquijor Administrative Region. Sunod sa kay Lacson, dapat mahangpan nga napasar na ang layi para sa NIR ang hindi madali-dali ang pagdigwat sa ngalan. Labing importante karon para sa gobernador ang mga mangin functional ang bagong rehiyon, lakip na ang budget padri para sa 2025. Ginapabot man nga mapatod
ang mga talatapan kag ang pagplastar sa mga ini. Dablag pa, ginsiling ni Congressman Dino Yulo sa 5th District nga wala siya sa may nakita nga problema sa ginaduso sang alkalde gikan sa Siquijor nga ligwaton ang ngalan sang rehiyon para malakip man ang Siquijor Island. You know, more important right now, kasi it's a law, di ba? And imagine it's the Senate and both Congress that passed this bill, no? And now signed into law. So, hindi na niya dali lang baliktad, change the name. More important now is how to make NIR functional already. But yes, down the road, yes, we can consider including the Siquijor in the name of the region. No? But I don't think that's the priority now. The priority now is the internal rules and regulation and how to set up the different offices. No? Sa number 6, ambulansya nagbunggo sa pison sa banwasang Hinigaran, duha pilason. Pilason ang driver sa ambulansya sa Isabela District Hospital nga si Rami Plingon. Kagang kaupod niya nga si Henry Hentugaw matapos na bunggo sila sa isa ka pison sa Sitio Litod, Barangay Bato sa banwasang Hinigaran kahapon. Nag-angkon sang pila si Plingon sa kamot samtang naipit naman ang kamot kag tiil ni Hentugaw. Sa report sa PNP, bangod madanlog ang dalan, nag-awas ang ambulansya sa ginakayo nga karsada kag nagrekta bunggo sa nagapark nga pison. Luwas na sa katalagman ang duha. Sa number 5, kolektor sa isa ka lending company nag-aligar nga ginkawatan kag ginkastigo. Ginkastigo pa sang 3 ka mga persona ang lending collector nga si Gerald Estoreche sa Purok Talong, Barangay Malingin sa Bago City sang Martes. Sa report sa Bago PNP, nagasakay ang biktima sa iyang motorsiklo sang hinali na lang ginlapusan sang kawayan. Sang natumba ang biktima, ginkastigo siya sa mga sospek ug ginkuha ang iyang cellphone kag 4,000 pesos nga cash. Gilingon man nga nadakpan sa Bago PNP ang mga sospek kasama ni Joshua Hetino, Mardin Sahol kag Neil Labrilia. Depende na sa biktima kung nagapasaka siya sa kaso batok sa mga sospek. Sa number 4, baligyaan sang imported goods malapit sa Bacolod City Government Center ang gin-hold up. May report si Nico Delfin. Pagbukas pa lang sa baligyaan nga nice things for less kay nasang aga, makita na sa CCTV ining lalaki nga nakaitom nga hoodie nga nagbakal sang Pringles. Pero sa maduhol na sang kahera, ang resibo kag sinsilyo sa iya, gulpi lang siya nga nagkadto sa kaha. Kagintiyaan sang flat screwdriver ang kahera kag nagdeklarar sang hold up. Sa Kakulba, makita ang kahera nga gilayon nga nagdaho sang kapin 3,000 pesos nga kwarta gikan sa kaha matapos sigin manduan siya sang wala makilalan nga suspect. Din grabe ang ako ni Baga sir kagin amo no nahambal sa hold up ni. Pila sila kabilog. Siya lang isa sir. Anong nabatsagan mo subong? Kulba. As in chill. Madasig nga nagpalag yung suspect. Nangayon naman sang bulig ang kahera sa mga pulis nga customers ang kaiping nga baligyaan pero napaslawan sila nga madakpan ng suspect nga giliw nga nagsakay sa motorsiklo. Ang baligyaan sang imported products ang malapit lang sa tubang sa Bacolod City Government Center kag Congressional Office. Ginausisa na sa katapos ang Police Station 4 ang mga kuha sang CCTV sa sulod sang commercial establishment agud makilala ang responsable sa pagpang-hold up. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 3, Bacolod Coastal Road Project ang iban pa nga pre-approved ng mga project sa idalom sang RDC6 baga pabilin nga prioridad sa idalom sang NIR. Ang 10 billion pesos nga Bacolod Coastal Road Project nga magaangot sang barangay Banagong kag Punta Taytay sa Bacolod kabahin sa mga naaprubahan nga proyekto sang Western Visayas Regional Development Council 6 ganibisan panangin kabahin na sang Negros Island Region ang Bacolod. Nagapati si Mayor Albi Benitez nga magapabilin sa gihapon nga prioridad ang Coastal Road Project sa idalom sang bago tukod nga rehiyon. Sa 2025, ginapabot sang alkalde nga masuguran ang malapit sa 17 kilometros nga road project.
Ginapabot sa alkalde nga malakip ini sa implementing rules and regulation nga matukod sa technical working group. Nalakip na diri ang pila pa ka mga pre-approved priority projects kasubong sang DSWD Regional Warehouse nga ginaplano itukod sa Cadiz City kag ang mangin resulta sang iya chairmanship sa bag-o nga mangin Regional Development Council. Ang creation sang NIR doesn't mean nga tanan nga mga projects madula, doesn't mean nga tanan nga mga projects mailis, no? So labi na gid ang mga approved kag funded kag ongoing ang mga projects, it will stay as it is. Remain priority It will remain kag sige-sige na siya. Hulaton tang IRR, may technical working group na nga himuon na tanan nga mga questions ano matabot sa ako as chairman of RDC. Ano mga automatic ma-hold over ko sa NIR or ma-elect naman liwas. Sa number 2, pagbiya ni Vice President Sara Duterte sa gabinete sa Marcos administration ang hindi mag-aapekto sa sitwasyon sa politika sa Negros. Samtang labing importante man nga makakita gilayon sa magatalos sa nabakante nga posisyon sa Vice Presidente sa Department of Education. Inisuno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga nagsiling nga ang politika sa Negros local politics kag nagapabilin nga mabakod ang coalition sang Love Negros nga iya ginatapuan kag sang United Negros Alliance. Politically, sunod sa iya ang pag-resign ni Vice President Duterte nagapakita nga hindi na unified ang UNI-team. Bangod may nagseparar na. Pero may mga nagapabilin pa man base sa collaboration sa iban nga partido sa partido ni Presidente Ferdinand Marcos. Bukas naman sila sa kung sino ang mahimo niya mangin kasumpong sa gubernatorial race sa 2025. Damlag pa ang PDP nga ginapamunuan ni Anay Presidente Rodrigo Duterte ang nagpagawa sang pahayag pagi kay Attorney J.V. Hinlo nga kung kinahanglan mahimo maga-field sila sang kandidato sa pagkagobernador sa 2025 kag si Anay Mayor Francis Frederick Palanca ang ilang nga ginalantaw. Samtang ginsiling man ni Lacson kaina nga lubos ang mangin suporta sang coalition kay Vice Governor Jeffrey Ferrer nga tuyo magpapili bilang 4th District Congressman sa 2025. Ini sa tunga sa nagagwa man nga istorya nga si Anay DPWH Regional Director Lea Delfinado ang magakontra kay Ferrer sa 2025. Wala pa man sa official announcement ang UNEGA bahin diri, pero ini ang ginaistoryahan naman sang publiko suno kay Lacson. Ginapaabot nga mangin manok sang UNEGA si board member Jose Benito Alonso para sa vice gubernatorial race nga suno kay Lacson, komportable man siya nga mangin kaupo. Politically, well, it's becoming clearer now, no, that there's already a separation. The UNI team is no longer unified, meaning to say, part of the team as already is showing that it is separating from the administration. But many of the members of the UNI team are still around. Will it affect Negros politics, Go? No, the resignation, not at all. Our politics is local, and our coalition is remains to be strong. So definitely, a resignation of a secretary will not affect our local politics. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Massive spraying sa insecticide sa mga katubuhan nga apektado sang fall armyworms gid patigayon. Inagud manikawan ang paglaptas ang peste sa iban pagid nga mga pananong. Sunod sa kay 5th District Congressman Dino Yulo, upod ang mga pribado nga kumpanya, Office of the Provincial Agriculturist kag Sugar Regulatory Administration, ginpatuman ang massive spraying sa katubuhan sa iling-iling sa Kabadyangan sa Himamaylan City, agud nga hindi na maglapta pa ang fall armyworm sa iban nga mga talamnan. Nagalao man sila nga tigayon pa makarecover ang mga tubo nga naapektuhan. Sa report sang OPA, 3.2 hectares sa maisan kag 83.2 hectares sa katubuhan ang ginatake sa peste. May 42 tanan ka mga hektaryas sang talamnan ang gid-report may fall armyworm infestation sa Isabela kag Binalbagan sunod sa OPA.
Ginsiling naman ni Congressman Yulo nga padayon pa ang pag-abot sang report sa ila sa pagpang-atake man sang peste gikan sa iban nga mga barangay sang Himamaylan. Maiga-verify man sila nga report nga pagpang-atake sang peste sa maisan sa Quintinaremo sa Moises Padilla. Sunod sa kay Governor Eugenio Silacson, nagligad pa sila nga semana nakabaton sang report kag nagmando na siya sang pagpatuman sang gilayon nga treatment para diri. It has been monitored even last week pa, and then my instructions to our agriculture office is to treat it as soon as possible. Sa Good Vibes, sa ginapaabot nga pagbisita sa presidential couple sa Bacolod sa Madason nga semana, inagurahan ang Bacolod Negros Occidental Economic Highway. Ini ang dalan nga magakonect sang sumag sa Bacolod City padulong sa Victoria City. May report si Romeo Subaldo. Naga-double time ng obrahan ay sa Bacolod Negros Occidental Economic Highway o kung Banose. May mga porsyon na gani isang dalan nga ginalabyan sa mga salakyan. Parehos na lang sa Granada pakadto sa Mansilingan nga segment. Una nga gin-announce ang Department of Public Works and Highways nga magabukas na sa publiko ang porsyon sa sining highway sa June 30 sining tuig. Sunod sa kay Bacolod City Mayor Aldi Benitez, isa ini sa mga posible nga kadtuan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kag ni First Lady Liza Marcos sa ilang pagpadulong sa Bacolod sa Madason nga semana para sa inaugurasyon sa sining 48.8 kilometers nga highway. Tentative maabot siya June 27 diri sa aton. So dungan sila, the first couple will be here. They will finalize sa akon in the next couple of days. But housing and isa pa ba si ma-inaugurate ng ang Banose ang Economic Highway. Naga-umpisa ang ini nga dalan sa sumag sa Bacolod direkta pa crossing sang Felisa. Kung diretsyon pagid, magalusot ini sa dalan sa bagong nga LTO office sa Barangay Mansilingan. Diri ang porsyon nga may masako sa gihapon nga obrahan na sa karon kay ginlikaw abi sa mga pamalay sa tunga. Magwa ini sa kilid sang Nestle nga building sa Alice Murcia Road. Kag kung direktahon pagid, malabyan diri ang porsyon sang Vista Alegre kag bagagwa sa Burgos Extension, parte na sa Barangay Granada sa tunga sang isa ka subdivision. Magakonect naman ang ini nga crossing Patalisay City. Malapit na lang magtabuay ang ginasemento ng mga dalan. May gamay na lang nga porsyon nga ginasemento pero ang guluwaan sa Talisay, sementado na. Idirekta ka sa sining nga dalan, guwa sa may Bacolod Silay Airport Access Road. Kung direktahon mo pagit ini, nagakonect naman ini sa Victoria City nga ginahingagaw man sa karon semento. Magagwa naman ini sa highway sa Victorias, malapit na sa Banwasang Manapla. Ginanunsyo man sa ito sa DPWH nga ang ini nga highway sa Victorias ang i-connect pagid Pasagay City. Isa pagid sa hapitan sa presidential couple ang buang pioneer housing project sa presidente sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod nga mala condo type. Managtagman sila sa bulig pinansyal sa mga mananagat kag may libre nga mga laboratory kag x-ray para sa Lab for All nga programa. Barba ko looking forward ko nga matapos na nga dalan para ma-decongest ang mga salakyan sa circumferential road kid especially. Kag mas nagadasig ang travel roaming, kag mas makasave ka sa time. Sa gasolina. Mo importante ko. Kaagom ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pwede dapat balanse kag eksaktong mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.